Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The VAX. Tanan nga company nga nagaubra sang vaccine have may committee na sila sa adverse effect, pati ang WHO kag ang CDC sa US, Center for Disease Control and Protection, CDC, WHO, bisan na nga to Department of Health, may program na sila nga ma-follow up sang adverse effect. First day, pag-inject mo sa first dose, we ask you to stay. After filling up sa mga forms namon about your history, ginapastay ka pa namon 30 minutes. Kay kung may mga wala man gid kami sang allergic reaction nga mga gina-expect, unless nga may daan ka na nga allergy, no? Ginapastay ka, gina-monitor ka for 30 minutes. Kay kung may allergic reaction nga severe, within 30 minutes magwa ginaya. So you are there. The facility is prepared to give you the medication nga mabulong sa severe allergy mo ASAP.